Ngayong hapon, mga kauturan kay Kristo. Yari ang mga sponsors ang aton niya ikatatlo nga adlaw sa nobenaryo. Mr. and Mrs. Elmer Tianyo and family. Mrs. Azucena Tabuyok and family. Mr. and Mrs. Rhea Kapauan and family. Mr. and Mrs. Antonio Billones and family. Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family. Mr. and Mrs. Errol Galvez and family. Mr. and Mrs. Rack Mendote and family. Mr. Leonardo Talanas Jr. and family.
Mr. Carl Vincent Escarara and family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mrs. Sofia Tato and Norma Pison, Mr. and Mrs. Mario Tanlangit and family, Mr. and Mrs. Elvis Ramos and family, Miss Nilida Tamises, Mr. and Mrs. Jubel Lastimoso and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, May Parinas and Jeneline Billones, Mrs. Richelle Bullas, kaga Ma'am Daduya Paninyas and Sonon family. Ang aton celebrante amo si Reverend Father R.J. Palmos. Palihog magtindog ang tanan, kaya mag-upod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Espiritu Santo, Amen. ang ginuyara sa inyo, Kagyaraman sa imo. nga utod, ginahiwat nato ng ika-3 nga adlaw sa aton nga nobinaryo sa pagpadungog no, sa aton mahal nga mga patron, Virgen Maria, kag San Jose sang disposoryo. Gani kaupod sa inyong katilingban, iampo naton ang pagpakabalaan sa inyong barangay, pagkabay pangapadayon kita nga bugayan sang mga kinahanglanon gid naton nga grasya sa kabuhi. Gani mga utod aton kilalahon kag ginulsulan ang aton mga nahimo nga mga kasalanan.
Nagakonfessar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabayan nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita, O Dios, nga manamay buligi kami, agud nga mag-alagad kami sa imo nga among pagtuga sang tanan nga maayo. Kay sa paghimo namon sinim angkod namon, ang bugos kag matuod nga kalipay. Nga pangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang pagbasa gikan sa ikaduwa nga libro sa mga Makabeyo. May 7 ka mag-ulutod nga lalaki nga ginpadakop upod ang ila iloy. Ginpagapos kag ginpahanot sila sang hari sa pagpilit sa ila nga magkaon sila sa ngunod sang baboy nga ginadumilian sang kasubuan. Ang labing dalayawon sa tanan, amo ang iloy, kag tapos gid, pasidunggan ang iya handumanan. Sa sunod sang isa ka adlaw, ang iya 7 ka mga anak nagkalamatay sa iya atubang. Pero ginantos niya ini sing may kaisog, tungod kay nagsiling siya sa Ginoo. Isa kadungganon, nga balatyagon ang nagpuno sang iya tagipusoon, kag naghatag sa iya sing kusog, subong sang lalaki. Gani ginpaisog niya ang iya mga anak, nga nagahambal sa lingwahe sa mga katigulangan. Nagsiling siya sa ila, wala ako makahibalo kung paano kamo nagkabuhi sa akon taguangkan. Hindi ako ang naghatag sa inyo sa ginhawa kag sang kabuhi. Kag hindi man ako ang nagbutang sa mga bahin sang inyo lawas. Ang manunugas sang kalibutan, nga ginhalinan sang tawo, kag ginsuguran sang tanan nga mga butang, patud gid nga magahatag liwat sa inyo sang ginhawa kag sang kabuhi, tungod sang iya kaluoy, kay inyo ginsikway ang inyo kaugalingon nga kabuhi, tungod sang iya mga kasubuan. Si Antioquio naghuna-huna nga ginyaguta kay ginainsultuhan siya tungod sang paghambal sang iloy. Samtang buhi pa ang kamanghuran, si Antioquio naghaylo sa iya, hindi lamang sa mga pulong, kundi sa mga saad nga may panumpa, nga kung bayaan lang niya ang mga pagsulundan sang iya mga katigulangan,
Siya magamanggaranon, gid kag magamalipayon, siya manginabyan sang hari, kag magapungko sa mataas, nga palang palungkuan. Ang pamatanon wala magsapak sa iya. Ginpatawag sang hari ang iloy, kag ginsingganans nga laygayan ang iya anak, sa pagluwas ang iya kabuhi. Sa dako nga pagpamilit sang hari, nagpasugot na lang ang iloy nga laygayan ng iya anak. Nagduko siya palapit sa anak, kagin buang niya ang mapintas nga manugpigos, paagi sa paghambal sang ila kaugalingon, nga lingwae sa sini nga mga pulong. Anak ko, maluoy ka sa akon. Gindala ko ikaw sa akong tiyan, sa sulod sang siyam kabulan. Kan batiti ko ikaw, sa sulod sang 3 katuig. Ginsagod, kagin padako ko ikaw, tubtub karon, kagin atipan. Nagapangabay ako sa imo, anak ko, magtangla ka sa langit, kag magtamod ka sa duta. Tanawa ang tanan nga mga butang, nga yara sa ila, kag kilalaha, nga ang Dios nagtuga sa ila, nga wala sing ginahalinan. Kag ang tawo nagakabuhi man sa amo nga paagi. Hindi ka magkahadlok sa sining manugpatay, bato na ang kamatayon, kag pamatudi nga subong, ikaw katakos sang imong mga utod. Agud na sa adlaw sang kaluoy sang Dios, batunon ko ikaw, liwat upod sa ila. Halos pa lang siya nakatapos, hambal sang magsiling ang pamatanon. Ano pa ang ginuhulat ninyo? Hindi ako magtuman sang mando sang hari. Ang akon lang ginatuman, amo ang kasuguan nga ginhatag ni Moises sa amon mga katigulangan. Kag ikaw, Haring Antioquio, imo ginpahito ang tanan nga say isang paghalit para sa mga Hebreo. Hindi kagid makapalagyo sa kamot sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Sa akong pagmata, mapuno ako sing kalipay sa imo pagpakigupod sa akon. Akon pagmata, kusing kalipay. Pamatihi o Ginoo ang akon matarong, nga pagpakiluoy, talupanggang akon pagpangayo sing bulig. Pamatihi ang akon pangamuyo, kay wala ako nagalimbong. Sa akon pagmata, mapuno ako sing kalipay sa imo pagpakigupod sa akon. Sa gihapon nagalakat ako sa imo dalan, kag wala gid ako magsipak. Nagapangamuyo ako sa imo, O Dios, kay ikaw nagasabat sa akon. Gani balikda ako kag pamatii ang akon pulong. Sa akon pagmata, mapuno ako sing kalipay sa imo pagpakigupod sa akon. Tipigi ako subong sang pagtipig mo sang imo gid mga mata. Taguwa ako sa idalom sang imo mga pakpak. Makakita ako sa imo, kay ako matarong, kag sa akon pagmata, mapuno ako sing kalipay sa imo pagpakigupod sa akon. Sa akon pagmata, mapuno ako sing kalipay sa imo pagpakigupod sa akon. Palihog magtindog ang tanan. Ako ang nagpili sa inyo, kag nagsugo sa inyo sa paglakat, kag sagpapamunga sing madamo,
ang say isang bunga nga nagapadayon siling sang Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Palasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa nagapamati ang mga tao sa sininga mga pulong nagpadayon sa Jesus sa pagsugit sa ila sa isa kapalanggiran kay malapit na siya sa Jerusalem. Kag nagunahuna sila ngang ginarian sang Dios manag-abot na. Gani nagsiling siya, may isa kadungganon nga tawo nga nagkadto sa malayo nga pungsod, agod himuon siya nga hari, kag dayon magapauli. Sa wala pa siya makalakat, gitawag niya ang iya napulo kasulugoon, kag ginatagan ang tagsa-tagsa sa ila sa 1,000 ka piso, kag ginsiganan, patikangan ninyo ini, tugtog nga mag-abot ako. Karon ang iya mga kasimanwa nagdumot sa iya, gani nagpaampas sila sing mga mensahero nga magasiling. Hindi kami luyag nga ini nga tawo maghari sa amon. Ang dungganon nga tawo ginhimo nga hari, kag nagbalik siya. Sa gilayon nagsugo siya nga panawgon ang iyang mga sulugoon, kag ginatagan niya sing kwarta. Agod nga mahibaluan niya kung pila ang ila na ganansya. Ang nahauna nagabot kag nagsiling, Sir, nakaganansya ako sing napulo kalibo sa 1,000 ka piso nga ginhatag mo sa akon. Nagsiling siya sa iya, maayo gid, maayo ka nga sulugoon. Tungod kay matutom ka sa tiyutay nga mga butang, magagahom ka sa napulo ka syudad. Ang ikaduha nga sulugoon nagabot kay nagsiling, Sir, nakaganansya ako sing 5,000 sa 1,000 ka piso nga ginhatag mo sa akon. Nagsiling siya sa iya sining nga sulugoon, magagahom ka sa 5 ka syudad. Ang isa pa ka sulugoon nagabot ka nagsiling, Sir, yari ang imong kwarta. Gintago ko ini nga naputos sa panyo. Nahadlok ako sa imo kay maid-id ka nga tawo. Ginakuha mo ang hindi imo, kag ginaani mo ang wala mo masabog. Nagsiling siya sa iya, matamad ka nga sulugoon. Ang imo mismo ginsiling among gamiton ko sa pagkondenar sa imo. Nakaibalo ikaw nga maid-id ako nga tawo nga nagakuha sa hindi akon, kag nagaani sang wala ko masabog. Tinga abala wala mo pag ipatago sa bangko nga akon kwarta. Kung tani sa akon pagbalik, magkuha ko ang akon kwarta nga may saka na. Pag nagsiling siya sa mga nagatilindog didto, kuhaan ninyo sa iya ang kwarta, kag ihatag sa sulugoon nga nakaganansya sina 10,000 ka pisos. Pero nagsiling sila sa iya, Sir, may 10,000 ka pisos na siya. Nagsabat siya, nagasiling ako sa inyo, ngang tagsa-tagsa nga may yara na hatagan pa, pero wala iya, isa ng tiyutay nga iya kuhaon pa. Kaharo kayo karon nahanungod sa itong akon mga kaaway, nga hindi luyag na ako manginhari nila, dalha sila diri sa akon atubang, kag pamatya sila. Sa tapos makahambal si Jesus, naguna siya sa ila sa pagtaklad sa Jerusalem. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mayong hapon sa inyong tanan. Medyo katingalahan, no? Paano nangin maayo nga Ebanghelyo? Paano nangin Ebanghelyo? Ining aton Ebanghelyo. Dayon naton basa, parte sa pag sila gid pamatay, dayon magasiling ang Ebanghelyo sang Ginoo. Di ba? Dayawon ka. Anong ditong gindayaw naton? No? So mga utod, nagasaysay ining aton Ebanghelyo, hindi ini
Hindi inihitabo, no, kundi isa ka istorya o kung palaamgiran. Na kundi natin pagtipigan ang mga ginbugay sang Dios sa aton, pagakuwaon ini sa aton, kagihatag sa mas makapatigayon sang iya kabubuton. Kag kung hindi naton pagtipigan ang grasya nga ginabugay sa aton, matula ini. Kag katulad man ina, no, sa aton nga pagpatigayon sa aton nga novena, no, para sa aton nga piyesta. Ginatingwaan naton subong nga tuig, siguro first time ini sa inyo nga naga-novena kita, pero hindi sa sentro sa parokya, kundi naga-novena kita mismo sa inyong mga kabaranggayan. Kay man para nga mas makilala ninyo ang aton nga patron. Kay kung sa nagligad nga tuig dito kita naga-novena sa aton nga simbahan, matambong ka mo, amuman gyapon nga mga tao ang naga-attend. No? Same faces malang gyapon. Bisan gani nga dili na gani, no? Amo mga gyapon. But at least may nagdugang, no? Pero amo na ang purpose gid naton para nga mas mapakilala ang aton nga ginakabig nga titulo, no? Sang mahal nga Birhen Maria kag ni San Jose sa ilang nga pag-asawahay nga mong aton nga ginakabig nga patron. Kag mga utod, no, isa ka madako nga responsibilidad ini para sa aton diri sa Mandurriao nga mo ining aton nga patron. Kag ano ayan ang kabangdanan, no, kung tanawon bala naton, kita na lang gid ang nabilin nga distrito sa syudad nga wala pa na bahin-bahin. Kag kanami ina nga lantawon naton nga blessing sa gihapon nga bisan pa nga amoy ni kadako ang aton nga distrito, isa gyapon kita ka parokya. Kag bangod kay isa kita ka parokya, bisan pa nga diri kamo sa may San Rafael, no? Kag sa inyo na andan ang nagapiesta man lang is dito sa lapit sa may plaza. Pero tungod kay kabahin kamo sang parokya sang Mandurriao, part man kamo sang sininga piesta. Gani sa 26, no, piyesta man diri sa Tabukan. So hindi ka mo magsiling ang piyesta dito lang sa plaza, ano na yan karoon. Patron naton inimong, no, so bilog ina nga parokya, piyesta ina sa bilog nga parokya. So gani mahanda man kamo sa 26, no? Maihaw man kamo baka bakal dali. Dala ka mo ka. Ihaw kamo kamanok biskan nga ano lang chokes to go. No, para nga may espiritu sa pagpasalamat kag kalipay. Ang piyesta wala niya ginasukol sa grande nga punsyon. Ang piyesta ginasukol sa panimuot nga nagapasalamat kag nagakalipay. Anong ginapasalamatan naton? Nga may isa kita ka patron, no? May patron kita sa titulo sang mahal nga Birhen kag sang Senyor San Jose sa iya nga pag-asawahay nga padayon nga lagatoy-toy kag nagaagubay sa aton. Kung paminsaron bala mga utod, ang bulahan kita sa Mandurriao, kaya nga aton patron, duhagi kag ginikana ni Jesus. Iban niya nga mga parokyaya, kung mahal nga Birhen, mahal nga Birhen. Kung San Jose, San Jose. Kaya duhagin sila. No? Kag isa na ka matahong nga grasya para sa aton. Gani kinahanglan magdalom ang inyong debosyon, no, sa kay Senyor San Jose kag kay Mama Mary. Kabay pa nga sige-sige ang inyong pagrosaryo sa inyong mga puluyan. Kag padayon din naton mga kauturan, no, nga i-propagate kag ikampanya ang aton nga programa pastoral parte sa sakramento sang kasal, no. Importante gid na. Kabay lang nga diri sa San Rafael, tani majority na diri nga mga mag-asawa kasado ra sa simbahan, no. Kabay pa. Di mabalaan nyo man naguro sa inyong mga barangay officials kung may ara ka mga demographics, no? Kag mabalaan nyo kung pila ang nagalibin pa, kung pirang kasado lang sa civil, tandaan nato na, tanan nga kasal nga sasagwa sa simbahan, nga hindi sakramento, sa mata sang Diyos, nagalibin man ka muna sa gihapon. Isa pa magsiling kita nga, kasal mo kami sa mayor, kasal kami sa judge, hindi ka mo gihapon kasal sa mata sang Diyos. Kung naga-live-in ka mo gyapon, ano kung sa Euro, may mortal sin ka mo no?
You are living in the state of mortal sin. Kag balaan gina naton, kung may sala kita nga mortal, kag kung mapatay kita, din makadto ka lang naton sa kung mapatay kita nga may mortal kita nga sala, din makadto ka lang niyo sa SNR. Huwag ka mong sarampat. Kung mapatay ka mo, nga may mortal ka mo, nga sala, din makadto kalag nyo. Children! Sabat dito. Balaan nyo man na. Ano? Kung may mortal ka mo, nga sala, kag mapatay ikaw, nga waay ikaw naka-confessar, waay mo na pangayuan, patawad, ang kalag nyo, So, ang live-in, mortal na nga sala. Balaan nyo man nga sala na. Okay, so, sinanay, tatay nyo, live-in pa? Bebe. Sino na mga ginikanan? Ang kasal na sa simbahan. Bayaw. Kasal sa simbahan na. Ginabutang dapat ang picture sa sala para mabalaan din ka kasal na sa simbahan. Wala na yung ginakahuya. No? Dapat proud kasi na kasado ka na sa simbahan. Sakramento ng imo kasal. Kung sa yuron, naluwas ka na sa sala nga dako nga sala nga mortal, no? Gani ka mo magspela kadlaw, no? Nagadalaga lang ka mo mga iyay, no? Ag mga tuto, no? Sa pela kadlaw kung mga mana kag mga sawa ka mo, diretso na ka mo sa simbahan. Labi lagi ka mo nga mga naga-choir na bawon sa pela kadlaw. Ang balag ka mo ay choir, live-in. So kung mangita ka mo kag migo, ang pangitaan ninyong amigo, ang pakaslan ka mo, no? Hindi ka mo magtabid-tabid sa lalaki nga, Diyos ko, di ba lang? If you love someone, ihatag mo din ang pinaka-espesyal sa iya. Kung palangga mo isa katao, ihatag mo pinaka-espesyal para sa iya. Kaya ang pinaka-espesyal, hindi ang hindi ang live-in ng ibo. Palangga mo, live-inan mo lang, ano lang tubay, gamit tayo lang ka mo. Kung palangga mo, pakaslan mo. Kag hindi lang kasal nga civil, hindi na yung kabukusan. Tanan nga nagapakasal nga civil, sa utok nila, nagapanumdum ang yapon nga mapakasal sa simbahan. Wala simi nagapakasal sa civil nga masiling nga, amo na lang kita sini. Ang mga nagapakasal sa civil, nagapanumdum man nagyapon nga, amo lang anay ini, mapakasal man kita sa simbahan. So, hitsuon na lang, no? Diretsuon na lang ina. Diretsuon na lang ina. Tandaan nyo na, children, ha? No? Kag kita diri sa Mandurriao, may libre kita nga kasal. No? Kada katapusan, ina nga Sabado, sa bulan. Kabay pa nga, may nagpalista na dito kay as far as I am aware, no? Wala pa sing may nagpa-schedule sa aton nga libre nga kasal this last Saturday of November. Libre ina. Gani kabay pa aton mga barangay officials, buligan nyo man ba yung parokya, kang kampanya sila. No? Para nga maluwas sa mga kalag diri sa Sanapael, no? Hindi natin luyag nga magkaramatay kita nga may mortal nga sala. That is why nga ang inyo parokya nag-provide sa pastoral program na libre nga kasal. We don't need mass wedding actually. Kay kada bulan may mass wedding kita ya. Di ka mo kita sila. Iba niya nga parokya, may muimo pa kang mass wedding of the year. Aton niya kada bulan, iba niya nga parokya ya. May imo pa kang mass wedding kung February kay Valentine's Day. Diba? Hindi naton kinanglan kay balan yung aton patron pag-asawahay. So ginbutang gid na nga solid, concrete pastoral program sa aton parish. Nga bisan pa nga nagkambyo-kambyo ng mga pari, intact ina sa gyapon. Pero you know what, masubo bala. Kaya nga, kadugay, nagiliin na, libre niya kasal, pero kadamo, diri sa inyo sa Mandurriao, ang wala kabalo. Nga ang mamantiner, kamo kang civil wedding, nga may libre man kita nga kasal. Sa civil, may bayaran pa kamo? Sabi niyo, wala ka mo bayaran. Kung sa yuron, magastusan ka pa dito. So, ikakson lang naton ang kapritso sa lawas kung ano lang ang masarangan. Bala nyo nagapamahal sa kasal ang kapritso.
ang tuman balang ambisyon nga gusto mo gid matrahi nga 3 ka metro ang laba. Gusto mo gid mag-cake nga 1 ka metro kataas. Di syempre kung mag-amo gid ang handom mo kay kapritso man na magasto ka gid. Pero you know what? Sa minilyon nga ginabudget sa mga gasto, kapila na ako na magkasal. Ang budget nila, mga usually, mga di magnubo sa 300,000 to 500,000. Pira man lang ginabayad sa simbahan, sa 1,000, 1,500, 2,000. Balaan nyo kung pila ang stipend sang pare, 250. Kung guest priest siya, di 1,500 siya. Pero kung ako kataga Mandurriao ang makasal sa inyo, kag bisan pa nga milyon ang budget nyo, kay ako diri sa Mandurriao na aside kami nga 3, 250 man ang iapon namon stipend. At suway nga kisabla ka irinit, amo gyud dat isway nga gaingit ulo ko mamati, kamahal sa simbahan. Higad ka palalo ka mga 250 lang stipend namon da. Tapos kadamo pa kamo arte sa kasal, damo pa kamo demand sa pari nga English yung gito. Ay, shush, ko 250 man lang yapon stipend ko. Kag sa mga 3, usually ako ginapakasal nila kay English mo. Tamad mo si Dios sagit palibog. Ay siyempre kung uya ka man, no, may carpet, bungga ang kasal. Tapos mga mo lang ko nga basement, kundi sapatos ka man, no. Ma-prepare ka man kang imo kasulya nga nami-nami. Pero actually, 250 mo lang nagyapon. Parihong lang bili kang bayad sa lubong. Ay, bot lang. Para na lang masakyan ang kapritso. Pero, that is why nga, ako mismo gaayo, no, sa ako upod ng mga pari. Ako mamisa kang kasal nga libre. Kaya nga, ako galiga kasal kang marahalon. So, dapat sa libre, ako na naman makasal. Kay, para nga it's our way, no? Para nga maka-explicar pagid kag makakatikais. Kabay pa gid ako ginapangayo may taga San Rafael nga padayon nga maga-avail sang sina nga program. Kay kung hindi ka mo mag-aravel sina, okay. Ano pa nga nagpatron kita sa amo sini? Di ba lang? No? Ano pa? Amo gina someday ang kami nga mga kaparian nga na-assign sa Mandurriao, amo gina someday ang amon sa labton sa mahal nga Dios. Kamo nga dira sa Mandurriao, na-assign kamo dira. Pareho mas man actually amo nang amon sa labton, every parish nga masayna na namon. May klaro gid ina nga devotional or pastoral program ang ina nga parokya. Kag kinahanglan amo nang imo nga core program. For example, kung na-assign ako sa Bilya, ang amon core pastoral program dito, debosyon sa Torinio at least kung mapatay man ako, hindi man ako pagakigan sa mahal nga Diyos, kay at least do sa akong time, do nagsikat man nga sa Torinio dira. Kung ano ko sa silo ko diri sa Mandurriao, at least di bala, do na masiling ko man, I'm confident enough ako mapatay man ako. Hindi man ako paghihaboy sa mahal nga Diyos sa purgatorio, kaya nagpabaya at least Mandurriao, kaya ginpabayaan ang debosyon sa pag-asawahay. Okay, so I am requesting each of you kabay pa no nga ibuligan din naton, and I hope and I pray kung wala man lang sablag ang mga mag-asawa nga nagapuy anay. When we say sablag, di may mga sablagid man nga kabudlay kaslon, di ba la? Anong mga sablag nga hindi pwede gid kaslon? Nag-danay sila nga may asawa na nga iban o kunbahan na nga iban. Hindi niya pwede. Sablagin na iya. Kay buhi pa ang bana, nagbulaganay, nag-asawa-asawa, liwat. Hindi kinaya pwede. Kung wala man lang sablag, kasado na sila sa civil, kay mayor, o kung nagalibin sila, nga wala man sablag, makakuha man lang sila senumar, makakuha man sila permit to marry, no? Free or freedom to marry, iibuligan ninyo kapatigayon sa mga back officers naton, dako nyo ginang emerito kung mahimo nyo ina, no? As I said, ang atong parokya ginbuot sang Dios nga manginamo sini. Siguro may kabubuton gid ang Dios nga pag-asawahay ni Maria kag ni Jose ang atong patron kay sa bilog nga city, I believe kita ang
nagapaindis-indis, no, sa molo, sa padamo-damo ang pumuluyo, no? Kag diri sa sa Mandurriao, although nga mas damo biyang molo sa pumuluyo, kag damo ila rehistro nga butante, pero mas damo ang naga-star sa Mandurriao. Nga ang iba na sa ila hindi man mga butante sang syudad, pero diri naga-star, aware na kamo. Yes, no, pinakamulo, pinakadamo butante ay as far as I'm concerned, no? Pero ang Mandurriao damo tabo ga-star. Pero ang mga ga-star galing dire nagaparauli sa ila nga mga balay sampol si Doc. Nagapauli sa ila nga mga damo dire mga subdivision no. So that means may plano gid ang Dios nga amoy ning aton patron para nga mangin reminder siya sa aton tanan diri sa Mandurriao nga pakasagraduhon gid no ang pamilya labi sa tanan ang pag-asawahay sang mag-asawa. Kani kabay pa nga nakabulig ang aton nga novena nga ginadala sa inyong barangay para nga ma-reach out gid kamo no sa inyong nga mga area mismo kag ginapasalamatan gid naton ang aton mga catechists no aton nga education and catechetical ministry sa aton nga parokya. No ti palakpakan nyo man sila. Salamat gid no kay Balagong San Rafael isa gid sa pinaka-active no nga community diri sa aton nga parish. Salamat sa inyong support sa aton nga parish. Kani sa Benchais no, ano kamo? Maihaw kamo baka, di ba la? Mga pista-pista man kamo simple lang sa inyong nga balay. Sindi kamo kandila no, kung may image kamo tani kang Holy Family, i-enthrone nyo man sa inyong altar, then it's a beautiful act, no? Matipunon nyo inyong pamilya on 26. Masimba kita sa parish naton. Find time ka mo nga makasimba. Kag itugyan naton no? Sa aton pamilya, ang aton pamilya sa kamot ni Maria kag ni Jose. Magtindog kita, gani mga utod. Ay ampo naton sa aton mahal nga Diyos, ang aton pilog nga katilingban, ang aton pungsod, ang aton parokya, ang aton barangay, sa pagdangop sa mahal nga Birhen Maria kag ni Senyor San Jose aton mga patron. Sa tagsa kapag pakabuyo ang aton sabat, Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Tanan, Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa Santo Papa, sa aton obispo nga si Medifel, mga pare, mga diakono, kag sa mga nagtalana sang ila kaugalingon sa Dios, kabay nga sa ila pagsunod kay Kristo nga ulay, imol kag masinulundon sa amay, ipakita nila ang tanan sa kalibutan, umalagi lamang, kay ang langit among aton kaladtuan. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa mga nagdumala sa pungsod ka gobyerno, kabay nga kabigo nila ang ila kaugalingon nga mga tinugyanan kag indi mga tag-iya sa mga pagkabutang, kay sila may salabton sa Dios kag sa mga tao. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa mga nagaantos tungod sang inaway ukon kinagamo, kabay nga tapnaon sang Ginoo ang pag-ilinaway kag ipaluntad sa duta ang paghigugmaanay kag katarungan. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa mga ginahingabot tungod sang ila pagpanaksi sang maayong balita, kabay nga paligunon sila sang Ginoo sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa mga nagamasakit, kabay nga pabakuron mo sila, kagatagan sang kusog sa pagpakigbato sini nga balatian. Hatagan sa maayong nga lawas ang mga nagatipan sa ila, kag kapahuwayan nga dayon sa mga nagtaliwan na. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa aton tanan nga nagatililipon sa atubangan sang Ginoo, sa pagpasalamat naton sa Dios sa tanan nga iya gintuga,
kabay nga amligan naton ang kalibutan, ang kaumhan kag kadagatan, kag kabay nga makahibalo kita magbahin-bahin sa mga grasya, kag bunga sang aton kinabudlayan, mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Iya pangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Magpangamuyo kamo mga utod agod ang akon kagang inyo sakripisyo mahamutan sang Dios amay makagagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kami sa iyang ngalan, sa tulman kapaslanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo namay kahamuti ining mga dulot kag ihatag sa amon ang imo grasya. Agod alagaro namon ikaw sing matutom kag madangat ang kabuhi nga dayon. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Ang ginuyara sa inyo, Kag man sa imo. bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay ki. Takus kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Gani upod sa tanan nga mga angheles kag mga santos nagagayaw kami sa imong himaya nga nagasiling.
Dios ikaw nga todo gido kag tuburan sang tanan nga pagkasantos gani padala ang imong espiritu sa pagpasantos sining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintukyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton. Yagin kuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag yanigin panagtag sa iyang mga kintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay ini amo ang akon lawas ay gatugyan para sa inyo. Ginoo ko kag Diyos ko. Subuman pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag yanigin palibot sa iyong mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom sining kalis kanimong kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan may gaula para sa inyo kag sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himua ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuwa. Gani wa may amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kapag-alagad sa imo sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag tubo ni Kristo. Ginodumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bukos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod ang amo Santo Papa nga si Leon, amon obispo nga si Medifil kag tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sang amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila kag tanan nga mga nagkalamatay sa imo pagkaabiyan. Patuna sila sa pagtan-aw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy kami nga yari karon nagatambong agud maambit namo ng kabuhi nga walay katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Berhen, kay San Jose, mga apostoles kag tanan nga mga santos nga nagpakamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya upod sa iya kag dira sa iya ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amay na, niyayara ka sa mga langit, pagdayawan ng iyong mga anak. Umabot sa amon ang iyong ginalian, matuman na iyong pagbuot. Dari sa duta, sinis Sa langit. At mo kami niyan, sing ano namon sa matagal. kag patawaran Patawaran mo kami sa mga sala namon. Sige ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalao. luwason mo kami Ginoo sa mga kalautan, hatagi sing paghidait. Ang amon dinadlaw, buligi kami, agud nga maluwas kami kihapon sa sala. Paligo na kami sa mga palaligban, samta nagapaabot kami. Sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik si Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginarian, ang gahom kay imaya sa mga tuig, sa mga katigan na tanan. Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles ang pagidait na bilin ko sa inyo, ang akon pagidait na hatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtusang imo simbahan kag sunod sa imo ginsiling. Hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Amen. Sa Ginoo yara gihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Patay kamong sang pagidait. Peace be with you. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan, ang mga ginadapit sa bangkete sining kordero. Ginoo, Diyak takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag.
mga muyog kita. O Diyos, nga mo na may amo na bato dining pagkalawat nga ginbilin sang imo anak, subong handumanan pagisining sakramento, dugang ipagida nga amon pagigugma sa imo, kag sa amon isig katawo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Gani in behalf sa aton parokya, salamat gid sa diri sa may San Rafael, palapakan nato ng aton kagalingon. Salamat man sa aton nga mga representante alin sa parokya, kay Doc Asuncion, palapakin ninyo si Doc, si Madam Marikiet, palapakan nato si Madam Marikiet, si Ma'am Jocelyn, kag si Madam Susan, no? Ang ato mga do ginakilig si Susan kagin Madam siya. Thank you man kay Dr. Arvin. Kag thank you gid sa inyo diri tanan, no? Please extend ang pasalamat sa aton parokya, sa inyong mga barangay officials, kay Errol, kag sa inyong mga back officers. Ang ginuyala sa inyo, Kagiraman sa imo. Benedictionan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan amay kag sang anak sa Espiritu Santo. Amen. Lakad kamo sa pagidait, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Give me. Manggabi, Father.
Oh,